Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, siligid lamang nga hapon ginpermahanan ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson ang isa ka executive order nga nagamando sa liwat nga pagbalik sa swab test sa mga nagainabot sa puerto kag airport gikan sa Cebu kag Manila. May pahanumduman ang gobernador sa mga magabiyahe para sa Semana Santa. Yaring report ni Barbara Mijares. 318 sa karon ang active cases sa Negros Occidental sadig sa March 29 nga report sa Provincial Incident Management Team. Ang positivity rate naman sa Teresita Halandoni Provincial Hospital gikan sa 3.08% karon 22.73% na. Luyag sang gobernador nga mapangapinan ang probinsya gikan sa sitwasyon rason nga nagpagwa sa executive order si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson. Iya nga ginmando ang liwat nga pagbalik sa daan nga protocol ang pagpaidalom sa swabbing sa yadto mag-aabot sa probinsya sa airport man o kun sa seaport gikan sa Metro Manila kag Cebu magluwas na lamang sa mga apor. Sila ang ipaidalom sa quarantine tubtub mag-abot ang ilang nga negative result. Ang LGU lamang sarang makasugat kag company vehicle naman para sa apor. Sunod sa gobernador, magasunod man sa gihapon ng Negros Occidental sa gina-require sa National IATF nga pagpatuman sang SPAS permit kag staysafe.ph registration sa mga nagabiyahe. Damlag pa, nagpaandam ng DILG sa mga LGU nga hindi magsunod sa Resolution 101 o kunang Uniform Travel Protocol. We will be swabbing upon entry in airports and seaports. Wala na permission from the IATF? Well, this EO will be subject to review anyway. So, we will hear from them if they say that we are violating. Because we will be complying with the other provisions of 101 like the SPAS, Stay Safe. Effective April 1, ang bag-o nga executive order. Samtang nagapahanumdum naman ang gobernador sa mga magabiyahe sini nga Semana Santa nga hindi gid pagkalipatan ang pagsunod sa minimum health protocols. Pila sa mga resorts ang fully booked. Sa mga tumuluon naman, abiso sang gobernador kung pwede man lang mag-online ipakamaayo na lamang ini. Ginapatuman man sang simbahan ang minimum health protocols pero pagkatapos ng misa, hindi malikawan ang pag-istoryahanay kag pagtililipon suno sa gobernador. Inside the church, fine. There is distancing, but it's after the mass when people start going out. There's a tendency for them to stay and mingle and talk. That's where there is a concern. Dapat nga maghatag sang kabalaka ang tanan sa sitwasyon karon suno kay Lacson samtang may natalan naman nga dugang nga bakuna nga magaabot sa probinsya.